pakinggan. Padayon Aksyon Radio. Magkululong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa pagturo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03 na. Aber diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, grupo nga tatak kalamay nagatag sambulig sa biktima sa naglupok nga bulkan Taal. Balita Kapitolyo. Detalye si Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Kapin 300,000 pesos ang ginpadala nga bulig pinansyal sang grupong tatak kalamay gikan diri sa Negros Occidental para sa mga nabiktima sang paggalupok sang Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Suro sa pila ka mga miyembro sang sading organisasyon, ini nga bulig ang napadala na paagi sa ila sading grupo na mandidto sa Luzon Fed nga si Arnel Torija kaga intendent para sa mga bakwit halin sa ibaan kag Toy Batangas. Dugang pasang grupo naapektuhan ang mga sugar farmers sa amo sa nga probinsya bangod temporaryo nga ginapauntat ang paggaling bagod man sa epekto sang abo halin sa bulkan. Nibaluan nga ang Batangas ang nalakip sa 3 ka mga biggest sugar producing provinces upod sa Bukidnon kag Negros Occidental. Ang kabayan sang pagpalayag sang grupong tatak kalamay. For so far, we were able to raise around 300,000 pesos, and we're still campaigning to. They have 40,000 evacuees. How do you feed those people? So, may grupo mong kami to, in the person of Abner Torreja of Luzon Fed. So, siya na to ang recipient sang bulig namin. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hiravoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Nakabakal na kamuhabon, 100% natural habon, wala sang ginsimpol nga kemikal, puro-puro. Ka namin isa gamiton kay malikaw kita sa pagkurinot sa aton panit nga daw dali kita magtigulang. Direya sa Santon Plus Herba nga habon nagapino ang aton kotes. Para sa hubin kag presko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita, healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kotes ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 36-25. Una nga bula resulta, 36 kag 25. Second draw, kadua nga bula, 12-23. Ikadua nga bula resulta, 12 kag 23. Third draw, ikatatlo nga bula, 19-21. Ikatatlo nga bula resulta 19 kag 21. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon.
para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na balikan ta ang aton patrol. Ang natipon nila nga mga balita, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, ginabulong karon sa ospital ining 41 at nyos nga lalaki. Matapos nga na aksidente sa area naman sa Talisay, mga alas 11 antak na kagabi din ang biktima diri. Ginakilala kay Herwin Salwebia, 41 anyos. Nagapuyo ni siya sa Barangay Concepcion sa syudad sa Talisay. Ang incidente action Fred natabo man sa area sa Hacienda Lucia. Amo man nga barangay, diinin ni siya ang nakaangkon sang pilas sa iya sini nga guya. Subong man may pilas sa magtimbang nga bahin sang iya sini nga tiil. Now sa record sa Regional Hospital Basiman sa panaysayon abi ni Herwin. Ang ining biktima action Fred sakay sa tricycle sang gin aksidente nga nabungguan sang isa ka motorsiklo kagkaron ining si Herwin Salwebia ang ginabulong na sa ospital. Samtang isa man ka karpentero di nampusan martilyo sa ulo, ginanhabuyan pa sang tiner sa guya dira sa area sang Barangay Pahanukoy. Ang biktima diriging kilala kay Elianel Salago, 26 anyos. Nagapuyo ni siya actually sa Barangay Kabahog sa siyudad sang Cadiz pero nag-obra bilang karpentero sa sitio dala sa area sang Aning, Barangay Pahanukoy. Ini siya ang nakaangkon sang pila sa iya sini nga ulog, banugman ang nawala nga bahin sang iya sini nga matanaw sa record sa Regional Hospital. Ining biktima action Fred, way gidya kabalo kung ano gid bala ang rason nga agin lampusan siya sang martilyo sang iya sinang man nga upod sa obra. Ang malain pagid kay ginbasyahan pa sa sang tiner o kung ginbasyahan sang tiner ang nawala nga bahin sang iya sini nga mata. Samtang sa area naman sang Barangay 3 ginbuno man ining si Roel Destajo, 35 anyos. Nagapuyo ni siya sa Purok Tilapia, Barangay 3 diri sa syudad sa Bacolod. Ni siya ang nakaangkon sang pilas tuga sa pagbuno sa nawala nga bahin sang iya sini nga lawas. Sa record sa Regional Hospital, yung biktima action Fred, naglalisay sila sang iya sini mga tiyo nga nakibot na lamang matapos nga naglalisay. Ini siya ang gulpe na lang nga ginbuno. Amo ni ang balita gikan sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, hindi ginmagalipat ang Santon Plus Herbal Capsule. Nagang may TC, isa ini ka the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na
kape-kape kamo anay Dr. Alfred's Green Coffee with stevia extract. Namin ini kay wala kalamay natural sweetener para sa may mga diabetes. Patok ini siya makabulig paalerto sa aton lawas kag paminsaron. Nga pangapi na kamo, healthy pa kamo. Kay ining Dr. Alfred's Green Coffee, gintun-an iniya sa mga scientifico dito sa Estados Unidos. Dito, natukiban nga kon berde pang kape, porti ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may lisos sang mangustin. Loaded ini sang phytonutrients, ang panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Resulta sang luto pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Santon Plus Herbal Oil, balanyos na may antibiotic properties, may kombinasyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto, una kita, 658. Ba, dako-dako ng jackpot, 131 milyones, 131 million. Kombinasyon, in any order, 10, 1, 39, 5, 28, 15. Resulta sang 658, 10, 1, 39, 5, 28 kag 15. Sa ilo kita, 649 ang jackpot, 37 milyones, 37 million. Kombinasyon, in any order, 49 o 48, 39, 29, 16, 46, 43. 649 nga resulta, 48, 39, 29, 16, 46, kag 43. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Ari ho, Santon Plus Herbal Capsule. Amo ni siya ang gamiton naton para magpakupos patunaw sa mga bukol-bukol nga nagatubo sa aton lawas. Ini mga goiter, bukol sa baga, tumor, kag iban pa, sang una ginapaoperahan ina. Ang pag-opera, wala gid problema. Maayo man, o galing may agi, may pilas, may pinalian. Sa Santon Plus Herbal Capsule, ini mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, iya ina tunawon. Hindi pagpadugaya man, basi malignan pa, ina nga mga bukol. So, Santon Plus Herbal Capsule, ang gamitan ninyo, pangpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas. Mas mabaskog pagid. Capsule pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Diri kita ho, masubra 400,000 nga balor sa droga para sa Sinulog Festival. Uy, na-recover ko no, sa syudad sang Kabankalan. Detalye sini, upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, please go ahead. May nga action Fred naglambot sa 425,000 pesos nga balor sa ginasuspetuhan shabu ang nakuha sa isa ka high-value target kag isa ka street-level target drug personalities sa buy-bust operation nga ginpatigayon sang kapulisan las 4:50 sang kaagahon Enero 19 sa Purok Matawhay, Barangay Binikwil, Syudad sang Kabankalan. Ang mga naarestong ginkilala sa ilananday Marialyn Tabuhara, 38 anyos, taga Barangay 1 sa mga syudad, kag Eric Razonable, 37 anyos, sang Barangay Santo Rosario, Banwa sang Binalbagan. Senior kay Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, hepe sang Kabankalan PNP, dako ang na-recover nga shabu bangod posible nga supply ini para sa sinulog. Dugang pa si Tabuhara nga subject sa operasyon ang madugay na gina-surveillance ng kapulisan apang karon lang nadakpan. Na-recover sa mga sospetsado ang 16 ka heat-sealed transparent plastic sachets sang ginasuspetsohan shabu, lakip na ang buy-bust item kag iban pa nga drug paraphernalias. Ginkumpiskar man ang isa ka Nissan Navara nga salakyan nga gingamit sang mga sospetsado. Balita halin sa Nokpo ang ka-aksyon niyo. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. May TC ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Amo ini siya ang nagatipan sa aton mata nga hindi kita manginharapon, hindi magkarap-karap ang aton panulok, hindi kita malatnan dali-dali sang katarata kag glukoma, kag iban pagid nga mga pamalatian sa mata.
May TC ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Nagati pa, naghatag proteksyon sa aton mata. So, kung may diferensya ang aton mata, may TC lang. Ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property ang aton kinahanglanon. Mas mabakod bagid kung ining may TC ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Wala ni gabulag ang duha, gaopod pirmi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang may TC sarang na, mabakal. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita
balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Dos na, diri kita. BCPO nagpahanumdom sa mga station commander, hugtan ang seguridad sa mga bilangguan. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred liwag nga nagpahinomdom Bacolod City Police Office kon BCPO sa tanan nga mga police station commanders diri sa syudad sa Bacolod. Ilabi na gid sa pagbantay hugot sa ila sini nga mga preso sa mga custodial facility. Ini matapos action Fred nga duha na ka mga police station sa sining nga bulan sa Enero ang napalagyuhan sang preso. Una diri amo ang police station number 3 nga ginapungkuan karon iya ni police station commander si Lieutenant Ruel Kulanag nga napalagyuhan sang 4 ka mga priso ug galing nga intanan ang nagsungka na. Sa nagligad nga adlaw
Napalagyuhan man ang Police Station number 9, sinalom naman sa pagdumala ni Lieutenant Tonito Pastrana. Sunod kay Lieutenant Colonel Ariel Picong, spokesperson sa BCPO, ang doktrina sa ila sining command responsibility ipatuman gid ina kung makasala ang isa ang tanan dala sa action Fred. That's why suno sa iya ang mga hepe sa sining mga police station 3 and 9 i-check pa niya kung may posibleng ipang-relieve inisla based man sa an investigation nga ginakanda karon sa ilang nga mga kaupdanan action niya Fred. Nagalaom si Pico nga sa iban nga mga police stations hindi ini mahitabo bangod nga ti problema ang maidulot na sining nga sitwasyon. City Director nila nagambal na nga again bilang officer ta hindi iya manigar nga ang kapaltahan neglect sang aton nga mga tao pagasalon gid naton bilang hepe because of the doctrine of command responsibility. Wala kami na kawala, no? Part ina ya sang risko nga ginapangatubang kung ikaw officer. Madumduman ini mga priso nga nakapalagyo lunsay may mga kaso nga illegal nga droga. Amo ni karong pinakainit nga mga kaso diri sa syudad sang Bacolod. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Mga blatter entry, pagkatapos ini. Overdry it para sa pagpapaputi. Aga pa siyang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Galantaw lang ta sa katabo dito sa malapit sa Bulkan Taal. Daw wala katapusan, no? Kabay pa nga magpahimunong na ang bulkan para makabalik naman ang aton mga pumuluyo, mga estudyante, kabataan, makita naton sa evacuation center. Bala, maluoy ka. Ang pamalatian sigurado magadugingid, makamo nga gutok ang mga evacuation center, ang iban nga mga bulutuan ginagamit na. Kaya hindi na pag-irisgo mo sa aton sini gobyerno
ang kabuhi sang tagsa-tagsa ka pumuluyo nga ara nag-star malapit sa Bulkan Taal. Antos gid pati ang mga kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Patod pato. kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, arestado ining 20 anyos ka dalaga matapos na aktuhan nagbaligya sang ginasuspitsuhan shabu sa isa ka pulis. Mga alas 11:35 kontak na kagabi sa barangay 19. Dalaga? Dalaga, 20 Uy. anyos. 20 anyos. Yes. Gabaligya siya bo. Oo, Action Fred. Subong priso sa station number 4. Sos kahuluya man. 20 Oo. anyos pa lang naghagad na iya bulubaligya siya bo. Wala sa dadlo kay Espinido ko, no? Isa pa na Action Fred kay kagina pagsaka naton sa prisuhan bala sa police station number 4 sa iya sa pangbabae. Gakatulog siya kay wala guro ni tinulugan kay alas 11:35 siya dakpan gabi Action Fred mo. Diin ang suspect diri kilala kay Princess Abanilla. Nagapuyo ni siya sa Purok Mainawaon, Barangay 19, diri sa siyudad sa Bacolod. Now, sa initial nga pagpangusisa diri, ni Police Executive Master Sergeant Romel Baculi, ang Deputy Chief of Police ang Police Station number 4. Iling si Abanilla Action Fred ang ginakabig man sang ila siningahanay nga street level target. Kag naktuan gid nagbaligya sang isa ka elongated plastic sachet sang ginasuspitsohan shabu. Sa isa ka pulis ka nagpakuno-kuno manugbakal o kon police posture buyer. Sang ginusisa pagid ni Action Fred nakuha sa ini sa dalaga ning anom ka plastic sachet sang ginasuspitsohan shabu kag drug paraphernalia. Karon na ditinido karon sa police station number 4 ining dalaga nga si Abanilla kag nagapangatubang sang kaso violation sang section 5 kag section 11 sang RA 9165 amo ni ang pagkupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Diyan siya kabaligya ko, no? Sa barangay 19 Purok Mainawaon. Dito sa Galibod siya bo? Dito siya galibot sang Shabu Action Fred. Ay, ano man nga plastada. Nabaligyan niya, pulis. Nabaligyan niya pulis, way siya kabalo pulis baligyan niya. Disgrasya, gid. Ti, abot ano ning kubintar sa ginikanan niya nga pinabayaan lang ning 20 anyos ni. Isa pa na Action Fred, makon mo na yung ginikanan siya, pabaya lang, no? Makon mo na 20 anyos, dalaga pa. Kunti may dalaga Action Fred, dakpan. 20 anyos nga dalaga, ari naman, no? 44 anyos nga amay, nadakpan man, nagbaligya siya bo. Sa pulis, alas 11:40 ang taka kagabi. Sa Purok Malipayon, kunti may nawaon to, kagina sa barangay 19. Kayina naman, diri sa station number 4, station number 1, sa Purok Mainawaon, Barangay 12 naman, sa siyudad sa Bacolod, nagbaligya sang suspected shabu. Ang suspect diri Action Fred, kilala diri kay Eduardo Glorial, 44 anyos. Nagapuyo ni siya sa Purok Malipayon, Barangay 12, diri sa siyudad sang Bacolod. And according kung sunod diri kay Police Major Jobel Sidel, ining si Glorial Action Fred, ang naktuhan man nga nagbaligya sang suspected shabu isa ka elongated plastic sachet sang suspected shabu sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno buyer man. Asusta kay ginusisa nakuha pagid sa Action Fred ining 8 ka plastic sachet sang suspected shabu. May paaman pa, may nagaladakpan pa Action Fred kay may ara pagid ni siya yung mga customer of Action Fred nga naaktuhan sang mga kapulisan nga nagasuyop sang suspected shabu kay nakuha pa diri 4 ka mga lighter, nakuha pang improvised nga tuter, mga straw kag iban pa. No, nadakpan diri amo si Reynaldo Ayuste, 24 anyos. Nadakpan man si Jean Silangan, 28 anyos. Dakop man si Arnaldo Gidaya, 28 anyos kag iling si Ronald Sigobia, 42 anyos. Lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Amo ni mga customer ya? Mga customer niya Action Fred? Ba, gabaligya, sige yop-yop ha? Yes, kabaligya. Sige, yup-yup. Wala sila nag-respitos pandam ni Espinido ha? Oo, kulba lang ang ilang capital Action Fred, no? Pero kabig man ako. Kung makalusot.
Kung makalusot, ti way kulba. Pero madakpan, Kit-kitrias. kitrihas, kulba pa, atubang pakisang kaso. Sa lugang pagkinatod nga balita sa station number 2 naman Action Fred dismayado man ang gining 20 anyos nga dalaga matapos nga nakuhaan sa bag sa isa ka mall sa Dalan San Juan ang tagreklamo diri ging kilala kay Kesia Diesto. Nagapuyo ni siya sa barangay Balintawak sa siyudad sang Escalante diin sa aligasyon sang tagreklamo. Ginbili niya ang iya sining backpack sa isa ka baggage counter along isa na nga mall sa area sa may Ayala Mall. So pagbalik niya Action Fred, dula nang iya sining backpack nga may unod cellular phone, power bank, wallet, kwarta, ATM cards kag iban pa. Amo ni ang balita sa patrol. Sa rekta diri sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una
sa balita, una sa aksyon. Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,